Sa barangay Hinaktakan Lapas sa syudad sang Iloilo, mga residente bilog nga tuig ginagaantos sang kakulang sang malimpyo nga tubig. Tuman ka init nga panahon, nagadugang pa sa kabudlay nga ginaagyan. Si Rujimar Sukal dito nakatutok. Mapula nga tubig. Kung kaisa may dala pa nga maalat o kung hindi gani ma-upload nga sabor. Ini ang sitwasyon sang tubig nga sarang magamit nga libre sa mga pamuluyo sa barangay Hinaktakan sa syudad sang Iloilo. Ang masobra isa kagatos ka pamilya ang bilog nga tuig nga nagasalig sa ginadeliver nga tubig. Sa balor nga 10 ka peso, tag sa katatlo ka galon. 2 ka beses tag sa kasimana, sarang nga makabakal sang tubig ang mga residente. Ang ini nga sitwasyon, ang madugay na nga ginaantos ang kasubong na lang ni Rene, nga ginakabig nga sa tubig wala sang libre. Amo lang gid nga amon nya tubig ding pula. Amo lang nalugasan. Iniya pang labat ang ginainom naman niya mineral man niya mo. So tanan niya tubig nga ginagamit, yung ginabakal gid. Ang basta dire lang mag-deliver lang. Hindi lang sa tubig nagaantos ang mga pumuluyo. Tungod sa mainit nga panahon, pati palang nga buyan ang nabutang na sa alang-alang. Mainit gani, tiwa ay maring produkto gani iwat. Huwag man panuhot. Nang timan tinirang tao sisi. Pangwa sisi. Kalabanan sa mga pumuluyo sa barangay ang nagasalig sa patubas ang dagat kag mga punungan apang subong nga tig-ilinit. Pati ang inugbakal kung tani isang pagkaon sang pamilya ang ipain na lang sa inugbakal sang tubig. Upod kay Romel Porquilla, Rojemar Sukal dito, One Western Visayas.